Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Setyembre 25, 2023. Right Med Philippines Incorporated nagdonar ka mga bulong sa Municipal Health Office. Santa Barbara BFP ginapapago ng oplan ligtas na pamayanan. Kaso karabis sa bilog nga Pilipinas nagnubo. Mga biyahero halin sa India, ginabantayan agud hindi makasulod sa pungsod ang Nipah virus. Santa Barbara noon nakuha ang 3 gold medal sa athletics sa gimpasakupan nga Regional State Colleges and Universities Athletic Association. Nagdunar ka nagkalain-lain nga bulong ang Right Med Philippines Incorporated paag kay Mr. Neil Malakad sa Local Government Unit ka Santa Barbara. Ini ang mga bulong para sa hypertension, cholesterol, diabetes, inflammation, ulcers, ubo kag asthma, anti-rheumatic, anti-epileptic, antidepressant, protozoal, fungal infections, local anesthetics kag vitamins. Kung sa di ng Right Med Philippines Incorporated ang gintukod sang tuig 2002 kay United Laboratories Incorporated kun Unilab, agud suportahan ang tinutuyo ka gobyerno nga matibo ang generics apang di kalidad nga mga bulong nga affordable para sa mga pasyente. Pamatian si Honorable Charles Luigi Bordon sa tiun kapag award ka resolution kay Mr. Malakad Setyembre 25 sa flag raising ceremony. 20th year now, Right Med became the leading and most trusted pharmaceutical in the Philippines, putting a strong emphasis on the right of every Filipino to access high-quality essential medication and serving as their partner, enabling them to exercise their constitutional right to reasonably priced healthcare products and services. Whereas establishing relationship with the local government unit of Santa Barbara, Iloilo through its municipal health office is part of the company's social responsibility by Right Med Philippines Incorporated nagdonar ka mga bulong sa Municipal Health Office. Padayon nga ginpapagon ka Santa Barbara Fire Station ang oplan ligtas na pamayanan o kon OLP kung sa diin mayara sila sang ginatarget nga imodelo nga kabaranggayan. Ini ang bulong Oeste, Zone 5, Zone 2, Zone 1 kag Zone 6. Kag ila ginapatuman ng 4 ka programa sa idalom ka OLP, ini ang handang pamayanan paagi sa pagtukod ka Community Fire Protection Plan, bayanihan program kung sa diin ila gin-organisar ang Community Fire Auxiliary Group. Kaagapay program nga gina-implementar paagi sa pagsuporta sa 5 ka nasambit nga kabaranggayan. Kaglinga program kung sa diin nagapatigayan kapag house-to-house fire safety surveys. Ang OLP sabat sa mga demand para sa mas adaptibo kag mas komprehensibo nga fire protection programs para sa komunidad. Pamatian ang pahayag ni Senior Fire Officer Neil Pedrola, Deputy Fire Marshal. This year, 2023, may ara kita sang 5 barangays ang gin-target. Amo ni siya ang Barangay Bulong Oeste, no? Zone 5, Barangay Zone 2, Zone 1, kag Zone 6. So, amo ni siya ang ginasudlan namon. So, that's why kung makita kita sa mga punguyo, taara kita pirmi sa mga amo nga barangay. Kaya kakanda kita dira sa mga lectures, sa mga fire safety prevention tips, no? Para nga ma-edukar sanda, agud malikawan naton nga magtuhaw ang sunog, espesyally sa ayunda nga tagsa-tagsa ka panimalay. Santa Barbara BFP ginapapag-on ang oplan ligtas na pamayanan. Santo sa pinakauling nga datos ka Department of Health kan DOH, nagnubo sang 8% ang kaso ka rabies sa bilog nga Pilipinas subong nga tuig. Halin Enero 1 tubtob Setyembre 2, 259 ang ginubo. Ini kun ipaanggid sang naligad nga tuig sa pareho nga period. Apang narekod naman ang padayon nga pagsaka ka kaso sa sulod ka 6 ka semana.
Gani ginapanugyan man ka DOH sa mga individual nga nakagat kaayam nga may rabies nga magkadto gidayon sa animal bite centers kung sa din available ang post-exposure prophylaxis. Kaso ka rabies sa bilog nga Pilipinas nagnubo. Pagbanog sang utok nga posible nga tunaan sang kamatayon ina ang isa sa mga sintomas sang Nipah virus nga may outbreak na sa India kung sa diin duha na ang napatay. May isa ka bata nga napadayon nga ginabulong samtang masobra 700 ang ginatest sa virus. Gani kinahanglan nga i-monitor ang mga biyahero halin sa India para matapna ang pagsunod sang virus sa Pilipinas. Una nga na-detect ang virus sa Malaysia halin ini sa kulunatnit kag nasaylo sa baboy nga nangin pamaagi nga nasaylo man ini sa mga tawo. Pwede masaylo kung nauyatan mo ang baboy kag pwede man masaylo pagit sa iban pang mga sapat pareho sang kabayo. Sa kaso sang napatay sa Nipah virus sang 2014 sa Sultan Kudarat, sunod sa Department of Health notes, na-expose siya sa kabayo kag karne sini. Sang tuig 2014 man, may na-record nga 17 nga suspected cases sa Pilipinas. 8 ang nag-ayo pero 9 ang napatay. Wala pa sang bulong o kon bakuna sa Nipah virus. Magluwas sa monitoring, nagtukod sang surveillance system, kag iban pa nga mga infection prevention control measure ang DOH. Mga biyahero halin sa India ginabantayan agud hindi makasulod sa pungsod ang Nipah virus. Nakuha ni Jericho Samblingo Salazar ang 3 kabulawan nga medalya sa athletics sa ginpasakupan ng Regional State Colleges and Universities Athletic Association Sports Fest and Conference 2023 nga giniwad sa Carlos Hilado Memorial State University, Talisay City, Negros Occidental sa Setyembre 10 to 16, 2023. Gold medal sa 800 meter dash, 1,500 meter dash, kag 4x400 meter relay. Kung sa diin si Jericho Samblingo Salazar, tumando ka Barangay Barasan Este, kag nag-eskwela sa Ilo Science and Technology University. Ang iya inspirasyon kag isa sa iya mga coach amo si tatay nga si Mr. Carlos Salazar nga animan nga atleta sa track and field kag iya iloy nga si Mrs. Aida Salazar. Pamatian si Arnold Clyde Y. Octaviano sa tiyon nga pag-award ka resolution kay Mr. Salazar Setyembre 25 sa flag raising ceremony. Visayas all gathered to compete on various sports events embodying this year's theme, strengthening SUC's unity through sports towards excellence. Where Santa Barbara nakuha ang 3 gold medals sa athletics sa ginpasakupan ng Regional State Colleges and Universities Athletic Association. Sa liwat, Right Med Philippines Incorporated, salamat gid sa pagdonar sa mga bulong sa aton nga Municipal Health Office. Tagsubong man sa kay Jericho Samblingo Salazar, congratulations sa imo nga nakuha nga 3 ka gold medals. Kag happy holiday man sa tanang mga government employees nga naga-celebrate ka Family Week o kon Family Day. Kag amuyatong natipon nga balita subong adlaw. Tutubwa sa pareho nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.